Pagpamalandong sang Semana Santa nang impinasahi sa tunga sang hugot nga pagpatuman sang enhanced community quarantine. Samtang pagbag-o kag paglaom, sentro nga mensahe sang simbahang Katoliko sa Domingo sang pagkabanhaw. Si John Sala nakatutok. Ang anay ginadagsa nga balaan bukid sa isla sang Guimara sa tagsa ka Semana Santang nangin malinong kag matawhay matapos gindumilian ang pagkadto sa mga tawo bilang kabahinman sa mga pagsulundan ug matap ng paglapta sang COVID-19. May makatapos ang Coast Guard nga ginstation sa lugar ug masiguro nga wala sang deboto nga magpadulong. Samtang tungod kansiladong naandan nga prosesyon sa pagsugata sang imahen sang nabanhaw nga si Jesucristo kag Birhen Maria. Ginlibot sang Kura Paroko sang Immaculate Conception Tanza Parish ang duha ka imahen sa mga mayor nga dalanon nga sakop sang parokya sakay sa truck. Ginpatigayon man ang pagbintita sa mga parokyano sa kilid sang dalan. Sa nagliligad nga mga tinuig ginahimo sa sulod sang simbahan ilabi ng pagbag-o sa saad sang bunyag sa tion sang Bihilia Pascual kag misa sa Domingo sang pagkabanhaw. Tungod kansiladong pagtililipon sa mga tumuluo sa Bihilia Pascual o kun Easter Vigil Sabado sang gabi. Gindalaman sa pagbindita ang mga salakyan sa mga imahen sa mga santo sa diin nagahulat sa kilid sang dalan ang mga tumuluo kahapon sang aga. Mensahe naman sang pagbag-o kag paglaom ang nangin kaundan sang humiliya ni Archbishop Jose Romeo Lazo kahapon sa Domingo sang pagkabanhaw. Ginhangkat sini ang mga tumuluo nga kaangay sa pagkabanhaw ni Jesucristo. Kinahanglan nga makit-an ang pagbag-o sa mapagpati kag pananawan sa mga tumuluo ilabi na sa ginapangatubang a krisis. Di masaling bala naton nga sa aton man kabuhi karon may pagbag-o kita tungod sa pagkabanhaw sang Ginoo sa tunga sa sini nga COVID-19 sa bilog nga kalibutan. Makasaling bala kita ang aton ginselebrar halin sang Kwaresma, Semana Santa kag karon nakahatag sa aton sang bag-o nga pagpananaw sa aton kabuhi, sa aton relasyon sa Dios, sa aton pagbulig sa aton na sigkatawo sa ila kinahanglanon. Nagpakigbahin naman ang mga tumuluo sa misa, pinaagi sa live streaming sa mga simbahan. Balita halin sa probinsya sang Guimaras kag syudad sang Iloilo. John Sala, One Western Visayas.